Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga Morning, kamusta na ang palibot sa siyudad ng Bacolod karon nga adlaw Lunes pitsa 20 na. Mao kadasid daw mawagtang naman ang bulan sang Hunyo, saylo naman kita sa bulan sang Hulyo. Kamusta ang aton mga driver? Nagatulugong na kamo? Sang inyo sinigatong, maibwal naman ang presyo sang gatong buwas nga adlaw Martes. Basta Martes gani daw ginakulbaan na ang mga driver kay sigurado daw laban sa ibwal, daw wala siguryo nga may rollback naman ang presyo sang gatong. Sige ang saka ya, ti ibwas saka naman kung may sulusubra ang bulsa aber tugong na. Dili kita ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragwise ang pila ka mga dalanon diri sa downtown area. Siya dugid ka tawhay action Fred.
kitanta diri mga taxi, even ang mga tricycles, amuning nagabiyahe karon pipila ka mga salakyan na di pasay o mga jeepney ang nagabiyahe na sa sining kaagahon going sa downtown na area Action Fred ang iban going sa may area sang Libertad kagina na sugata namon ni aksyon ang salakyan di pasahe going man sa barangay Bata sa sining tinion aksyon Fred no naglabay kita sa downtown area of Tibo no ang aton mga kapulisan sa police station number 1 while active man sa gihapon sining aga samtang nagapabalhas ang pila ka mga street cleaners action Fred kitaon na sa may kilid mismo no sa Bacolod City Public Plaza especially diri mismo sa may ginahimo nila nga parkingan even sa sulod mismo sa Bacolod City Public Plaza nagapanilo na sining aga while sarado pa man this time ang pila ka mga kiosko ang ibang diri na blang baligya sa mga UK bla mga ukay-ukay ang ibang diri mga accessories sarado man action Fred no naglabay kita sa dalan sa Gonzaga even karon ari na kita sa area sa Gatuslao this time siya David tawhay ang halos palibot sang syudad sang Bacolod si aksyon Nunoy Mangguba ga parking man sa aksyon Fred no si Toto Nunoy Manggubat ga parking man sa may dalan sa Gonzaga ga hulat no sa ila sini nga mga pasahero uy standby kag balantayan ni aksyon Fred was kadlaw daw 2 pesos and 2 pesos and 50 centavos ang igasaka sa presyo ng gatong especially sa crudo 2 pesos and 60 centavos naman ang igasaka sa presyo naman sa gasolina kunti subong aksyon Fred ang total may ara sila sa total pinakalitas sa subong adlaw sa total is 83 pesos and 45 centavos amuning sa diesel ang ila sining gasolina is 80 pesos and 25 centavos while amuni ang ila sining premium ang 81 pesos gid pero buwas nila uman nga pagsaka sobra 2 ka pesos amuni action na pinayas ang total di same man ang presyo sa Flying V Dria sa may dalan sa Gatuslao ang Caltex action na Fred halos kaparehas man sila Dria sa may dalan sa Gatuslao amuni ang mga presyo sa gatong so lauman by tomorrow 2 pesos and 50 centavos sa diesel while 2 pesos and 60 centavos naman sa gasolina action na Fred or maybe base magsaka pa niya kay halos naging tradisyon na kada Martes ang pagsaka sa presyo sa gatong so tugong na kay masaka na naman so para aksyon na Fred sa kabilog Mesilla katawhay ang dalanon sa syudad sa Bacolod sa aton sining mga motorista extra gid no nga paghalong sa pagdala sa ila sining tagsa sa mga talakyan. So para aksyon na Fred no amuni ang observation sa patrol. By the way sa aton pinalangga nga mga tagpalamati the best kid magpangapi sa kaagahon. That is why gina-recommender ko sa inyo ang
Ni Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Baka namin, no? Kung wala ka trabaho bala mga Sabado, Domingo, kadto ka sa kapihan sa una, sa uluhubin pa kami, kanamit mo. Kadto ka sa kapihan, paluto ka itlog ang pandesal, bao kampyon ang imo pamahaw kunaga, no? Hindi ka nakakaon-kanon. Subong ang kanon kalabanan sa aton mga utod, nagadulojita sila. Wala na sila kakaon-kanon kay hadlok sila nga mag-ibwal ang ila sugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Una gido si Milili Oligo. Tamyaw Ma'am Vanessa Star kag Matt Bayo Jinky de Alagdon, Noel Amar Alex Muntisa kag Boss Lito Baba, Hendre kag Juan Zamora. Si Hinida Ordonez, good morning man, kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, kay Niel Brian Balois, good morning. Tamya ko lang belated happy birthday kagawad Orlando Balois dira sa Barangay Santander, Gintuban, Isabela. Nagamonitor live, Purok 4 Ubay sa Agisan. Kay Warren Ortiz, good morning man. Dira kay Lore Samuranos, good morning, mayong aga lang. Pati nagid sa tanan nga taga Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Good morning lang kay Imbong Jucampo. Naga-monitor kami. Upod kay Kap Bito sang Maaw. Kay Norman Hilado, morning, monitor kami sa Las Vegas. O sige, subong. Liog tamyaw kay Annalyn Hilado kag si Janita Hilado. Mag-iloy nga naga-monitor gid subong. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kag kaagahon. Kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni siya. Si Betty Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Reubin Tampos kag Bob Rancia. Stoto Raul Alibugas dalom galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Dira sa Purok Balulan Bago, kay Ana Diaz, good morning man. Kay Philip Bilyesa sa Murcia. Si Pari Kinit Babon, kamusta ka na? Kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilia gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, kamusta ga? Walking ka na? O sige, para mapagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Ang libre nga medical check-up kag libre Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga Ta si COVID naka-record sang 37 kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas kag nagdala sa kabilugan 184,152. Samtang apat naman ang na-report naka-recover sa COVID-19 kag ang total recovery nagdangat sa 177,399. Wala naman sang na-report nga napatay bangod sang COVID-19 kag nagpabilin ang mga nagkalamatay sa 5,963. May pinakadamo bag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya kag syudad sang Iloilo nga may tag 14. May anuman kabag-o nga kaso ang probinsya sang Negros, tag-isa sa probinsya sang Aklan, Antique kag syudad sang Bacolod. Wala naman sang bag-o nga kaso ang probinsya sang Capiz kag Guimaras. Sa karon 681 ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Kabay pa nga hindi na mag-ibwal ang COVID. Kabay pa nga maiskirda na siya pero ara gyapon may bag-o gyapon nga gatuluhaw nga nagkalalatnan sang COVID-19. Kabay pa nga hindi na kita maka-eksperyensya liwat sa tong porteto lapit duak tuig nga ay terrible dihamak ang mga nagkalamatay. Madamo ang wala magpati, iguon ka COVID, patay. Ti iban sige pabakuna, ang iban tubtob subong, wala pa magpabakuna, kay manti ang iban nga mga sikta, wala nagapati sa pagpabakuna. Sa nasilin ko na, ang tanan-tanan ti may iya kinamatarong kay may mga pagtuluhan nga wala sila gapati bakuna. Pero sa nagapati, pabakuna na, pabooster na. Ang importante lang, may ara ka box card. Ti kung maglagaw ka, magkadto ka sa iban nga pungsod, gina-require ina. Hindi ka man kakadto sa iban nga pungsod kag iban pa nga lugar, kung wala ka box card ka ginapangitaan nina, nya diin ang imo vaccination card. Ti kundi daw medyo mabulubudlay ang paglagaw-lagaw kung kulang-kulang ikaw sa ginatawag dokumento nga gina-require sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Sige. Happy birthday kuno kay Merna Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, suno kay Ruming Estrabon, Hidalanga. Kay Melinda de Meren, good morning. Ari kami dia sa Barangay Batuan, La Carlota, naga-monitor. Norman Hilado, aksyon pen nalipatan. Tamiyaw happy birthday gali kay Janita Hilado Subong. Sige, happy Father's Day sa imo. Kahapon nga adlaw na ang Father's Day. Kay Jocelyn, morning action pred, happy Father's Day. Salamat gid. Ang pila ka mga pagtulotamyaw sang aton sini mga kauturan. Sa mga palibot sang syudad sa Bacolod nga nagabukas na sang ila radyo, good morning. No? Si classmate ko, Efren Pupirada, kamusta ka? Si Parikinet Pabunda, kay Marlon Caglagrimas Reyes, sa mga Belmonte family sa Purok Riverside, Sumag, Dilag family sa Sumag. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga Mana na lang kag magapungko na ang bag-o nga administrasyon halin sa nasyonal pakadto sa lokal. Diri kag takso na naton ang pila naton ka mga bag-o magapungko sa ila palangakuan. Tagaan isa kagatos kadlaw honeymoon period para sa bag-o na pilian nga mga opisyal nasyonal kag lokal. Agod nga mapamatud-an kung bala ining ila ginpromisa sang nagpapili sila mapatuman nila. Kung sa bagay, ang presidente nga napilian ti anom katuig na sila nga magapungko sa palanggakuan. Ang mga lokal ti tagtatlo katuig lang. Depende na kung maayo ang pagpatigayon, kung nagapungko ka maayo ang imo programa, magalawig ka man sa palangakuan. Amo na bla, nga kinanglan kung ano man ang imo sini nga ginpangako,
bisan paano tumanaman para bisan paano hindi bla napaslawan ang pumuluyo nga ginbutang ikaw sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48 na dira kay Ricky Catalan ni Cabera. Good morning kay Ibon Bosher sang Germany. Ari siya nagaupod na sa aton. Kay Marilo Trabilla Catinoy, good morning. Si Manjo Arniho, ara naman, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Bao si Bungo, si Senador Bungo, pag panaog kuno ni Presidente Rodrigo Duterte, mangin consultant ini siya ni Senador Bungo. Puerte, no? Ang pag-amiguhay sa duwa ni Puerte, halin sa ginadusok Presidente, ang pag-upod sa duwa sa Davao, malawig nga tinuig ang ila sini pag-abyanay. Amo na nga daw hindi sila magbuy-anay. Kung manaog si Duterte, konsultansya ni Bungo. Posible, basi kon mangin konsultan pa siya ni Bongbong Marcos kung illegal nga druga ang pag-aambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy! Kaya Kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Las 4:55 na. Kapi-kapi kita nay. Dr. Alfred's Green Coffee. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individuo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Aber, diri anay kita. Mga balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan. Kapulisan sa Bacolod nagpaandam batok sa mga persona nga nagagamit sang peke nga kwarta. Pulis balita. Detalye sini upod kay aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric.
Good morning, Action Friend. Reporting ka sa Bacolod City Police Office. Ginpandaman ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang publiko kasunod sa paglaptas ng peking akwarta. Ini matapos ginpalapot sa Action Radio kay Martir nga may biktima sang peking akwarta nga si Remy Arangote nga pumunuyo sa Barangay Binamonte, Siyudad sa Bacolod. Suno kay Arangote, Action Friend, isa ka persona ang nagpaingkas sang iya GCash sa balor nga 10,000 pesos. Ulihin na ng Action Friend na diskubrihan ni Arangote nga ang 10,000 pesos nga 1,000 piso bill, lunsay peke, kag isarang ang serial number. Sunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Action Fred, dapat kinatison sa isa-isa ang kwarta nga ginabayad sa ila. Sunod pa kay Martir, dapat may money detector sila nga gamiton, agud mapo sa pakilala sang peke nga kwarta. Dugang pa ni Martir, kalabanan sa ilang mga biktima ang masako sa mga kliyente sa pagbaligya kag indi dali-dali pati parahan nga peke na ang kwarta nga ginabayad sa ila. Iparabot ni Martir sa command conference sa mga hepe agud warningan ang publiko sa tag sila ka mga area of responsibility. So far, Action Eric, no, wala pa ko na monitor yet, but we will try our very best, no, na ma-disseminate ng information nga nag-gather, pasan mo sa akon para naman hindi ma-biktima nga ato ng mga pumuloy dito sa Bacolod. Anong dapat rin sa rimuon man nga makilala nila ang kwarta nga pike, hindi pike, sir? Yes, siguro hindi lang basta-basta magbaton kung daw duwa-duwa ang kwarta, no? Ang mas mayo na mag-analyze sa mga bills nga muna, mga cashier pala sa mga department store. Amo na sila mga sagad bigyan mag-scan sang kwarta to may mga scanner mo na ganing ibanda, no? So hindi lang basta-basta siguro mag-agree sa mga transaction, mga muna nga dultihan ay mag-beluhan na isang currency kay basi mabiktima. Most likely, sir, ang igo nila permit, sir, ari sa mga gagmay nga nagabaligya, sir? Amo gani, nangguna sinakuay ba lang, dasigay ba lang ang mga transaction, na terniya ang ilang iniguay. So take time din nga mag-check sa mga bills or currency nga ginabaton. Ano lang mo, sir? May mga sindikato man nga nag-operate nga mo na ang ilaya mo to, sir? Most probably, basin may Action Eric na. Tinguan tagit, basin makakuha ta info, we will launch operation against this suspect. Sir, finally, ang imo na lang warning sa public? Considering na may mga nag-proliferate kita na fake news, no? Please be careful. Analyze kinanay, check, double check, back to back sang mga bills kay natay, basin mabiktima kita, kalukot sa atong pinangabudlayan, na maisahan man lang kita sa mga punto ng mga unscrupulous individuals. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 5. Ang piki nga kwarta, ang Pinoy yan, basta mga piki gani ya, master ina ya, sag Pinoy. Ilonggo ni, master ni. Lain lang galing sa pamiki pa, pati kwarta mapiki pa. Pero kung negosyante ka, kung tagaan ka magbakal, kinanglan tagaan mo yung jimpo na ya. No? Kaya may ara na sila ya, kuan mo ginapaagi ang kwarta na mabalaan na piki o kung hindi. Kung pikoy ang kwarta, mabalaan na. Purti man nga mga abilidad, no? Di kakita niya nga mapiki mong 500, mapiki mong 1,000, purti nga abilidad sa mga tao. No? Ti kung purting binaklanay sa masako ng mga lugar, ti kisa ang mga negosyante, ga-enjoy man mo. Kung purting baklanay, wala nagalantaw. Kung ang kwarta, piki, kung hindi, hala, sinchilyo na yun, hala, amo na kung purti ka damo, purti ka bakal sa isa kabalaklan, igo isipon ang kwarta, laban pang piki sa... Ay, oo. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Ba, si Jinky di Alagdon, ari na siya. Belated Happy Father's Day ko, no. Kag morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, mga pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Halin sa Arizona, USA. Ba, gasundanay sila ni Star Mayo. Sige, happy Sunday ko na sila dito. Happy Father's Day man. Thank you, Gid. Kay dire Sunday, God bless. Enjoy ang panamyaw halin sa Minnesota, USA. Kay Star Mayo, good morning. Kay
Roby Argente de la Luna. Good morning. Gamonitor kadaaga sa imo program. Lubi kag Roby de la Luna. Kay Hasmin Roldan Rabilio. Good morning man. Kay Imbong Jucampo upod kay Kap Bito sang Maaw. Nagaupod man sa aton karon nga kaagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan 45. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwag nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for
for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 14-18. Una nga bula resulta, 14 kag 18. Second draw, 26-29. Ikadua nga bula, resulta 26 kag 29. Third draw, 15-22. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 22. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto una kita 658 jackpot 49,500,000. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 2, 14, 51, 21, 26, 46. Winning combination 658 2, 14, 51, 21, 26 kag 46. Sa ilo kita 649. Ang jackpot 62,433,903. Jackpot sa 649 62,433,903. Winning combination in any order 16, 40, 23, 18, 10, 9. Ang kombinasyon sang 649, 16, 40, 23, 18, 10 kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Sige, morning da kay Michelle Sayo Gimeroy, kay Domingo Barniso, good morning man. Tamyaw ako no. Kay Ason Sima Renato Lito Tanan Barniso family sa Barangay Kabagdaan, La Castillana. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. Tamyaw ko kay Kit Macariula, Edgar Cepeda, kay Lager Diquilla, Karin Guzman, kag Silis John Dexter. Morning lang, may lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kag kaagahon. Kamusta da? Baw sa kapihan, nagliga daw kulukumplito to. Ato to si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Maral, si Pareed Yangson, si Billy the Kid Caro, si Jimmy Candelario ba, si Polding Hipes, si Larry Benitez, si Omar Kachila, gahapit-hapit kung kaysa, si Abner Magallanes. Sa Piakya, si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jobert Carion, si Mayor, si Bibi Tan, si Roger Aguirre, ga pulupungko man to, kon kaisa, no? Ga pulupungko, sulusugilanon, politika. Ay, kon kaisa masadya man mag-ulo istorya sang politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Morning man na. Kay Rinier Asumbra, good morning. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Bindor, baka Bindor, monitor lang kami dia. Sige basta ara kamudira, ariglado, no question. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:12
12 na. Dali gina nga. May ipamangkot lang ako sa inyo. May asma ka bala? Wala untat ang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration DOH nagsuwestyon nga hindi pagtuparon na Bacolod General Hospital kag City Health nga opisina suno kay Congressman Greg Gasataya. Balita City Hall. Detalyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Mayong ag-action, Fred, ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga mayara sang suwestyon ang Department of Health nga hindi dapat pagtupadon ang Bacolod City General Hospital kagang Bacolod City Health Office. Kung madumduman action, Fred, unang plano sang Leonardia Administration nga isaylo ang CHO sa may Teofilo M. Hinsoli Memorial Medical Complex sa diin diri man pagatukuron ang hospital. Ginpahayag sang kongresista nga ginpalambot sa iya sa DOH nga hindi dapat pagtupadon ang duha ka pasilidad bangod ang CHO ang preventive samtang curative naman ang hospital. Suno pa kay Gasataya, ginsuwestyon man sang DOH nga mas maayo nga pagatukuron sa sulod sang Memorial Complex ang dialysis center, molecular laboratory o kung iban pa nga ancillary services sang hospital. Bangod sin Action, Fred, nagpangabay ang kongresista sa DPWH nga magsumeter sang proposal o kon option kagini ang natalana nga ipresentar sa Benitez Administration para sa assessment kag evaluation. I-resolve lang to anay namon ang ila technical observation sang sang DOH na dapat hindi mo pag-ituparon ang City Health kagang hospital because ang hospital is curative, ang City Health is preventive, so dapat hindi sila side by side. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape ang Life Extension Coffee Mix. Amoy niyang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada
Philippine Standard Time las 5:22 na. Kamusta ang aton mga kauturan dire sa Bacolod? Ang iban ti preparado na. Medyo ready na sa pagbulos ang bag-o nga administrasyon ni Presidente-elect Bongbong Marcos. Puwerte man ang inaugurasyon ni Inday Sara. Gintambungan maninis ang halos mga opisyal, matagas ng opisyal sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Kay Katibir, good morning. Kay Edilaos kag Nanay Sabel sa Victorias ga monitor na. Kay Elizabeth Gamala, morning Sige. Good morning man. Kay Elizabeth Malaka. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitora. Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Evelyn Pamusino. Kay Aida Alunan, Happy Father's Day ko no. Salamat, gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from Isa ka lalaki sa isa ka pagtililipon sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Isa ka hubog aksyon Fred ang arestado matapos nga ginatuyo yang abunon ang isa ka lalaki nga nagatambay ko nagapropong koopod lang mismo sang iya nga mga himata. Ini nagluntad tinalikdan nga gabi da mismo sa area sang Bangga Bato, Barangay Rizal sa may syudad sang Silay. Ini nga sospetsado ang ginkilala kay Aldin Boy Rosales, 29 ang edad, kag residente ini sang Villa Hergon, Barangay Rizal, draman sa may Silay aksyon Fred. Ang biktima naman nga tuyo kuntani diri bunon sang suspect amo si Keith Dicto, 24 ang edad, kag residente man sang among lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sa Silay City PNP, ang natabo sinadira negatipon-tipon ining biktima upod sang iya mismo nga mga himata. Ga kinaon ini sila sang mane. Gulpe na lang kuno nag-abot sa ila dira nga tumpukan iring si Rosales. Natingala sila nga si Rosales sa may bitbit sang patalom. Gulpe na lang nga ginhanos ni Rosales ining buno no, ining biktima galing kiti may lang kay alerto man kag ilang napunggan aksyon Fred. Pagkatapos aksyon Fred na agaw sang biktima ang ginakapitan nga patalom sang sospetsado kag sa buligman sang iya mga mata kag mga residente na kontrol nila ining si Rosales action Fred. Sunod diri kay Pitate, iyara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon ang suspect sang amo sina nga mga tinion. Galing din nila karon matumod kung bala may mas madalong pagid nga motibo sa likod sining tuyo no nga pagbuno sang suspect sa biktima. Karon ara dira na hunong sa custodial facilities sang Silay City PNP ang sospetsado kag sunod diri kay Pitate kaso gini nga frustrated homicide ang ipasaka batok sa iya. Ang biktima, pero na-block naman ang na-block ang pagbuno ka na pasagrapon siya. Sa human nila, sa pangligman sa mga barangay tanod sila sa lugar, sa pagkatulis ng barangay Rizal Ganset, no? Ang pagding nila rin siya, ano na medyo nakatinom ng tao. Pero, ang dalang ko is open leader sa, tapos doon tinangan sa nag-ano dito sa mga asakit timani. Kaya mga biktimani, upod naman mga itong paterentihan niya. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silay City PNP. Oy, sa tatanan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kung kaagahon. Isa lang ang aton ginarekomendar, isa lang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sang Dr. Time la 5:37. Kung makainom kung kaisa, bisan ano mo nga sugid. Ang paminsaron na binigay ko may maoy, baw, disgrasya gid. Hinalan ko mag-inom, isulod sa yan. Kung may maoy,
ang pag-inom. Kung gainom ka pulo, gamaoy ka, inom ka lang dua. Para nga bulong sa kapoy. Kundi wala maoy, ariglado. Kay Kat Kiber, belated Happy Father's Day. Salamat gid. Kay Aida Alunan, tamyaw ko taga Barangay Granada. Kanday Diding, Naldo, Bunjing, Alunan, kag Junior, Adbincula. Kay Jose Mungkal Torilla, good morning man sa Binalbagan. Kay Nathan Burmio da Barangay Panakiyaw, Isabela. Tamyaw pumuluyo sa Barangay Panakiyaw, Isabela, Sitio Sulbod, Moises Padilla. Nga pamati man na. Labinigid sa Borromeo kag Hermohino family. Kay Francine Natalie Bautista, Pamilya Bautista sa Barangay Maaw, good morning. Bao si Runa Rihida Traba, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Belated Happy Father's Day kuno kag kay Tatay Teddy Rihida. Halin kay Runa Rihida Traba. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang tao nga may manubungan levels of Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat. Record sang aton kapulisan. Balita sa patron. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na predaga pabilin sa presuhan ining 11 ka mga persona matapos na aresto sa illegal nga pabulang kahapon sa Purok Lirio, Barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod. Din nang nadakpan diri amo Sanday Gino Yosores kag napulo pa ka iban. Sulod diri kay Police Lieutenant Andy Ovalia. Base man sa ila sining nga kampanya kontra illegal gambling, especially sa lugar kung sa ila sining nga nasakupan na aktuhan gid no sang iya sining nga grupo ining 11 ka mga individual akto gidya action red nagapatigayon sang illegal nga pabulang na recover sa mga nagkaladakpan ining duha ka manok inugbulang, isa ka set sang bulang kag ang kwarta 1,960 pesos ang manang ginapatihan pusta sa illegal nga pabulang. Hindi sila karon sunod diri kay Ovalia ginahanda naman ang kaso violations ng PD 449 o kun illegal cockfighting against diri sa 11 ka mga individual. Report gikan sa patrol ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ni pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyong pag-inom sang D3 Bio matagadlaw, makasiguro ka nga protektado ang kada cells sang imo lawas. Tandaan pirmi, D3 Bio ang kabulig mo batok sa ilan at tubo kag with Aksyon, nanig giraw ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Federlip Lending Corporation. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat nakita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito. Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio!